Nagdangat sa masobra 132 million pesos ang balor sang droga nga nakumpiskar sang Police Regional Office 6 o kon PRO6 sa sulod sang 100 days. Ini ang base man sa inadlaw nga pagpungko bilang Regional Director ni Brigadier General Josefino Ligan humalin sang Hunyo 19 tubtob Setyembre 26 nga tuig. Sa data, masobra 19,000 grams ang kabugaton sang droga nga nakumpiskar sa din 391 kooperasyon ang napatigayon. 333 dire ang street level individuals kag 192 naman ang high-value individuals. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.